Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Abril 21 tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod may masobra na 2,000 kanabakunahan sang first kag second dose sang COVID-19 vaccine. Governor Lacson wala nakabaton pamahog kasunod sa pagpatay kay Martin Quez. Sa balita national, LGU ginapangabay nga mag-set up sang mas madamo nga COVID-19 vaccination sites. Artificial decrease sa COVID-19 cases makitaan kada Lunes kag Martes. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sang DYEZ. Baw na hidlaw man kita aksyonan sa aton sining nga mga netizens. Bangod limited ang aton sining nga oras, no? Ang aton sining nga panyempo aksyonan sa aton sining nga evening newscast. So, good evening good and welcome sa aton sining nga pagpangalagad karon nga Wednesday night. Sir Alex Monteza, mayong gabi dira si mo Sir Alex and salamat gid sa pag-tuning in. Amo man si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good evening aksyonan and Action Dale. Keep safe everyone. God bless us all. More power to ARB. Madamo gid nga salamat. Yes, Action Dale. Kag syempre, sa mga ka-aksyon naton, subong na naton i-plug ni Action Dale. Para sa aton yung mga ka-aksyon, nadumduman nyo to ang aton nga gin-mention sa inyo about sa mga stars balanamon nga nagkakabaton. Halin sa inyo, syempre nga ginapang-send sa amon sa kada live namon and every program. So, subong ang Aksyon Radio nakadangat man or nakatipon. Naka-accumulate. Naka-accumulate sa pila to gani Action Dale ang money
Ang mga 19,000 action Nan. Mga more than 10,000 stars man Oo. ang natipon sang DYEZ. Sugod-sugod kaya daw kami ng first, kumbaga Yes. first payout. Yes, Action Dale. So, sa aton nga mga ka-action, nagapasalamat kami in advance kay Subong ang ini nga money gamito namon for, ano gani Action Dale? Mobile Community Pantry. Yes, Ha. Mobile Community Pantry. Kay di subaw na uso ang ining community pantry. So, ang Aksyon Radyo Bacolod nag-design man sang kaugalingon iyang ining tawag namon Mobile Community Pantry para sa aton nga mga ka-aksyon. Ilabi na gid diri syempre sa syudad sang Bacolod para ang tagsa naton ka mga mas nagakinahanglan pagid bala nga mga ka-aksyon ang mahatagan sang ining gamay lang nga bulig man asa. Speaking of stars action 100 stars halin kay Yvonne Bishar. Madam magiging salamat, Ma'am, Madam thank you Yvonne. so much, Thank you so Ged. much. Oo. Tita Puso, hindi ko ni action. Go Dale. action So, ang Aksyon Radyo Bacolod magalansar ni sa nga Mobile Community Pantry sa maabot nga Abril 24, lapit na lang. Lapit na lang. April 24, which is Saturday. So, magalibot kami. Oh, depende kung sino ang wala, kung wala duty sa sininga adlaw. Magalibot kami sa syudad sang Bacolod. Kag, kung may ara kami sa nga lugar nga makitaan, nga pwedeng tiniran for the mobile community pantry. Dra kami magatambay danay sa makadali. Kag ti syempre, ara, go. Feel free ang aton nga mga ka-aksyon nga magkuha para sa amon man nga ginpreparar, no? Ginpamakal nga mga pwede kuhaon. Mga basic nga mga Oo. necessities action Yes. mga kinahanglan like mga itlog, mga dilata, Bugas, bugas, no? sa mga panakot utan kag Oo, iban ina pa. mo lang rekta na lang dayon pag abot sa balay rekta luto na namo na nga mga preparasyon namon para sa inyo. So sa 50 stars kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Thank you so much. Oo. So pwede man kamo maka-check sa amon Facebook page ara sa mong ginalawag dan Action Dale na para madugangan pag idangaton nga mga stars no kay para hindi lang kaisa ka beses ang ining community pantry hopefully Magsigi-sige. diba? Yes, actually. Bulig ni sa Action Radio kag syempre sa mga listeners manamon nga nag-send sa ila mga stars nga subong ti damo na gid. Salamat gid sa liwan. So, balantayan, kundi ang first location sa musling nga mobile community pantry, mga ka-action na, kag kun bala i-open, man kita for donation, in kaso gid man action depende kung diin asta ang scope or ang coverage sang program, paagi man sa mga ginpadala ninyo nga mga stars, humalin nga nagsugod ang ining program abi ka Facebook live action Yes. kag sang Facebook nga ginatawag. By the way, shout out ko lang Skippers Solid Swag Team, no? Skippers Mga Solid YouTube Swag din Team. mo. Ang mga kaupdanan natin nga mga small YouTubers. Yes. Good evening dira sa inyo kag kay Admin Tina. Mayong gabi dira si mo. Action Ann. Yes, Action Dale. Kaya syempre sa mga members ng Energy Fans Club, ang muna sila mga bakas-bakas man magpang-send ng stars. O per may iban gani kung kaisa nga makibot ka na lang, na the random people, bala nga bag-umo lang, wala mo makitaan nga top fan sila or pero nag-send sang damo-damo nga stars. So ina ginapasalamatan gid namon para sa inyo yang nga bulig man kay ti i-share man namon sa aton yang nga mga ka-aksyon, diba? Bantayan kumara kuno tutok bagyo, may tutok man mobile Yes, mobile Action community Ann. pantry sa Action Kumbaga, Radyo. Operation Tulong. Nami ning proyekto kag programa Action An kay kung ano ang support nga ginahatag sang public aton man ini ibalik sila Action An pagi sining mobile community pantry. Good evening lang kay Ma'am Edith Alibo Reginan. Good evening. And salamat gida kay Ma'am Christine Menyes Villalobos. Good evening Action Dale and Action An. Yes, kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, kag kay Sir Alex Montasa, and also kay Rosaleo de los Reyes nga naga-monitor man. Sige, salamat gid sa inyo yang nga pagtutok sa subong nga gabi. Sige, standby na para sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:12, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Masobra na sa 2,000 ka mga tawo ang nakakompleto sang first kag second dose ng COVID-19 vaccine diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Base sa datos, 6,450 na ka mga tawo na bakunahan sang unang dose ng Sinovac kag AstraZeneca vaccine. Sa among numero, 2,450 ang nabakunahan sang first kag second dose ng bakuna. Ginpahayag ni Sorongon nga may 4,000 doses pa sang Sinovac vaccine ang nabilin para sa 2,000 ka mga tawo kagini sa karon ng padayon nga gina-roll out. Ginalauman man sa Bacolod EOC nga mas madamo pang magaparehistro sa vaccination kasunod man sa pagpabakuna kontra COVID-19 ni Mayor Bing Leonardia. Bali nga, ito nga, ang ato nga first dose, ang total nga natagan, combine siya Astra kag Sinovac, 6,450. Ito nga, ang ato nga second dose, 2,450. Nabatihan si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. 15 na ka mga tao ang nagkalamatay sa syudad sa Bacolod bangod sa COVID-19 sa bulan lamang sang Abril. Sa interview section hotline, ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang sa 15 nga nagkalamatay, duha diri ang doktor kag isa ka 62 anyos nga empleyado sa syudad sa diin kahapon lamang adlaw nagtaliwan. Suno kay ang bulan sang Abril ang may pinakadamo nga kaso sa nagkalamatay sa COVID-19 matapos nga naglabot sa 15, samtang ang sa mga nagliligad nga mga bulan manubo lamang ang death toll. Suro pa kay ang sa Enero, 3 lamang ang total death toll, Pebrero 3 kag sa Marso 5. Nagpanugyan si ang sa Bacolod doon nga kung makabatsyag sang sintomas sa COVID-19, gidayon magpadulong sa Bro Center nga nahamtang sa Bay Center agud mausisa kag mapaidalom sa swab testing sa mga otoridad. Samtang ginatrabaho sa karon sang dredging team sa Bacolod CDRRMO ang pagpadalom kag pagtindo sa mga obstruction sa suba sa Puno Barangay Barago syudad sa Bacolod. Sunod kay Executive Assistant Jomani Vargas, ang cluster head sa Bacolod CDRRMO subong adlaw Miyerkules sang nag-umpisa ang team sa pagpadalom kag pagpalaba sa creek. Ginpatag ni Vargas ngayon ang inisyatibo sa ginatratapan bangod ang among lugar. Ang isa sa mga ginabaha sa tiyon nga magbubu ang ulan. Kalabanan sa mga obstruction sa lugar amo ang mga basura kag soil erosion. Kapin sa 340,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuan Shabu ang nakumbiskar sa mga katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa isa ka babae nga manubaligya inasal sa bypass operation sa Purok Serasa 1, Barangay 27, syudad sa Bacolod. Suno sa team leader nga si Agent Bambu ang nadakpan ginkilala kay Elena Gilyaro Kiman, 48 anyos sang Purok Star Apple 2, Barangay 27, syudad sa Bacolod. Na-recover sa iyang 3 kadalago nga transparent plastic sachets nga nasuspetsuan Shabu kag napulo ka mga empty plastic sachets ang suspected Shabu. Sa karon, nagpadayon pa ang emitar sang PDEA. Sa dugang pangabalita lokal, ginklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala sang anuman nga pamahog siyang kabuhi kasunod sa pagpatay sa isa sa iyang mga konsultant kasi Marton Cueda III. Sunod kay Lacson nga sanggin patigay ng paglubong kay Cue sa may syudad sang San Carlos sang Abril 20 akong kahapon nga adlaw. Ang pamilya siniya mo nagpangabay sang seguridad sa mga otoridad. Ginpatag man sang BC Gobernador nga umpisa sang siyang nagserbi bilang gobernador sang probinsya. Wala siya sang may nabaton nga pamahog. Nagligad nga Martes, Abril 20, madamo sa mga otoridad ang nakitaan nga nagtambong man sa pagdulong sa katapusan nga palawayan ni Cue sa diing kalabanan sa mga ini ang nagpasiguro sang seguridad sa palibot. Si Cue ang giluthang kang napatay sa entrance sang Emerald Arcade sa may syudad sang San Carlos sa sadtong Abril 12.
Makigangot si Negros Occidental Governor Bong Lacson kay anay Congressman Albi Benitez agud kumpirmahon ang report may kang talan sa plano sini nga pagpapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginpahayag sang gobernador matapos i-anunsyo ni House Minority Leader Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano sa interview sa Action Rancho nga magasaylo sa niya voters registration sa Benitez sa syudad sa Bacolod sa maabot niya Huwebes ang hapon. Suno kay Lacson, luyag niya nga magahalin mismo kay Benitez ang kumpirmasyon. Nangin matunog ang ngalan na Benitez nga magakandidato alkalde sa syudad sa Bacolod kasunod sa paglapta sa mga streamers kay tarpaulins nga may mensahe nga Run, Albi Run. Si Benitez nga taga syudad sa Victorias Negros Occidental ang gin-appoint ni Lacson bilang consultant for economics and investments sa Hunyo tuig 2019. Actually, I'm trying to get in touch with Congressman Albi to confirm this report. No? So far, wala pa siya kasama. I'd like to know from him, no, firsthand, kung, what is supposed to happen tomorrow. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Summertime, vitamin C balang ginapangita mo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. And we are back, kami sa gihapon ng yung mga nakaupo na Action Ana Defensor. And syempre sa mga ka-action natin nga late tuners sa ating Facebook Live. Good evening lang kay Homa Lumena. Good evening, Ma'am Homa. Madamo gid nga salamat. Sir Joval Trinidad, bausag ni sa mga sharer Action An sa mga posts ang DYEZ. Good evening for both of you, Sir Action John Dale, Madam Action Inday Ann, and may God bless both of you always. We are monitoring from Kabangkalan City. Greetings, number 1 radio station that includes all your viewers, listeners. Maraming nga salamat, Joval Trinidad. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Kag mayroon nga pag-monitor sa imo. Kag syempre sa mga ka-action naton sa mga FC na mention ko kag Action Dale. Sa ila dira ni Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Sa kay Ems Aboso. Sa kay Sir Michael Season. Sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo. Kay Ma'am Khalid Shelley, sa kay sino pagid Action Dale, panamduma ko be. Si Dennis Richard Tibor Roma, si Rachel Tan Villalon, si Anthony Jones Havillo Ceblano, sino pagid Action Dale, panamdumagid ko danay. Okay, subong wala pa sila ba tigang pa ni sila guro. Okay, sakay sino pagid yan Action Dale, nalipat dagid ko nagdugang pagid ang pagkalipat ko. But anyway, sige, so padayon lang sa pag-comment down mga ka-action sa inyong sininga, mga greetings sa subong Wednesday or Wednesday night. Andrea Amala Jaime watching from Barangay Mansilingan, Bacolod City. Madamog nga salamat. And sa liwat, ginatamyaw ta lang ang Skippers Solid Swag Team. Kagay admin Tin, no? Madamog nga salamat. Syempre, dira sa may Barangay Alihis, kag Barangay Stefania, sa may East Homes, 3 na Action An. Sa Estefania. Sa East Homes 3, nalipat ko sa kakon sininga talamyawon. Pero good evening dira sa inyo. So kaya gali kay John Bia Jonathan, wala ta nagakatamyaw si Jonathan na. Mayong gabi lang dira. Kag syempre,
Continue lang sa pagpadala man sa inyo yung mga greetings kay inaamon nga pagabasahon as well as pag-send sa inyo yung mga stars kay para may dugang pagid kita. Di ba, Action Dale? Yes, Action Ann, and hopefully mangin masustain naton ang ining program. Syempre masustain lang siya if padayon man ang pag-support sa mga ka-action naton, di lamang sa pag-view, pag-share sa mga posts or Facebook Live, kundi pagi man sa pagpaambit sa mga stars nila, Action Ann. Si Sir Noel Amar gali. Si Sir Noel Amar nga naga-monitor man mga friend yan sila kanday mga Vanessa Mayo na kanday Ma'am Kelly Jelly. Grabe no? Ang fans club gado nagakilalahay na personally, naga-share na sang mga friendship na pala lang tawa wala mga post nila sa Facebook kay kisa sila naga video chat. May screenshot. May mga exchange of conversation. Hello sa ako niyo friend ni John. From ARB. Sana all. Friendship, #ARB member here. Doon ka muna, Action Ann. AFC member. So, grabe, no? So, kudos gid kay Sir Dennis nga nag-establish. Si Dennis kag si Ray Chan. Ang founder. Duwa ni sila. Founder. Amo na gitawag sila namon niya Presi kag si Vice Presi, di ba? Kay tungod sila ni ang naghimo gid ba? Nag-take initiative. Kumbaga mga initiator, Action Ann. Kumbaga sa Quezon City, do may nag-initiate sang community pantry. Si Dennis naman nag-initiate sang Energy Fans Club. Lusot ba? Pero ang ginang-istorya, wala pagit pa ko pabatsyag kung insugo pa ni Mother Earth yung magtigang toon. Kasi nagahurag ko. Gakilis pa lang siya. Uy, nakitaan ko may pilas ang kamot yan. Natabo ni siya man. Di ni siya nagbasit nagpanggama ni sa kawaya. Pati ka na, joke lang na dance Siga sa mga ka-action nato, may harap production Dale. Si Mama Thea from Murcia na mention na mayang gabis. And salamat kita. And standby na kita mga ka-action para sa detalye sa katas ni mga balita national. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag Sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time sa litalina sang mga balita national. Nagpangabayang DOH sa mga LGUs nga mag-set up sang mas madamong vaccination sites para mapasanggad pa ang vaccination program sang gobyerno. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginalantaw nga madugay ang pagtalana sang mga LGU sa pagbakuna bangod sa kadamuon sa mga tawo nga nagaparehiso para sa vaccination. Dugang pasini nga dapat dugangan ang mga vaccination sites para mapadasig ang pagbakuna sa mga tawo. Bukas man ang DOH para makapangabay ang LGU sang dugang nga doses sang COVID-19 vaccine. Sa datos sa Department of Health, kapin sa 1.8 million ka mga health workers, 9 million ka mga senior citizens, kag 14 million nga may mga comorbidities. Ang yara sa top 3 nga priority sector sa pagbakuna.
Ginpahayag sa Department of Health nga makitaan ang artificial decrease sa bagong nga COVID-19 cases sa kada Lunes kag Martes. Bangod madamo nga laboratorio ang wala naka-operate o kung nakapasa sang data kun weekend. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapatigayon sang disinfection kag naga-recalibrate ang ila equipment kun adlaw sang Domingo ang mga laboratorio para sa maintenance kag masiguro ang accuracy sa resulta. Dugang pa ni Vergere, ila naging pangabay nga paliputon lamang sang 12 oras agud lamang o kun gamay lamang ang epekto sa datos. Palayag pa ni Vergere, kinahanglan sang DOH sang 24 oras o kun isa ka adlaw para sa pagtinlo kag validate sang data nga ginpasa sa mga laboratorio rason nga ang mga ginapasa sang Domingo maproseso na sa Lunes kag ma-release sa adlaw sang Martes. Pag-imbestigahan sang Philippine National Police ang ilang unit nga ginaligar ang bulbardo sa red tagging sa mga community pantries. Nagmano si PNP Chief General Davozina sa CIDG Anti-Cybercrime Group kag regional offices nga usisa unang report nga pila nila ka unit ang nagaangot sa mga community pantries sa communist movement. Sunod kay PNP spokesman Brigadier General Ronaldo Olay, sakop man sang investigasyon ng officers nga nagpangalo sang personal nga impormasyon sang mga organizers sang community pantry. Pero ginklaro ni Olay nga pila ka mga pulis ang ginmanduan nga magbisita sa community pantries para masiguro nga matuman ang mga health protocol. Inanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginhatagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Food and Drug Administration sa otoridad agutap naon ang illegal traders ng anti-parasitic drug nga ivermectin kasunod sa ginaduso sa pila ka sektor nga gamiton ang bulong para sa COVID-19 patients. Suno kay Roque, tuyo sini agud mabutang sa seguridad ang publiko subong man malikawan ang ano pa nga mga konflikto. Dugang pa niya Roque, hindi mahibaluan sang PNP kung ano nga bulong ang ginadumili sa nga ibaligya. Rason nga ikinahanglan ang koordinasyon sang FDA para sa tanan nga operasyon. Ginklaro ni Roque nga ginmanduan ang FDA nga ipauntaton ang pagbaligya sang ivermectin para sa veterinary use nga gina-repack bilang human grade, lakip na ang wala pa naibaluan kung bala safe nga gamiton sang tawo. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 28 sa Action Radio Philippines Standard Time, hindi man magkalipat nga mag-inom sang DTX 500 and DTX 500 ang effective nga pangontra sa free radicals sa oxidation. Sa DTX 500 Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 21, tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!